This trip is brought to you by Mercy Bake Shop, Tanan Manamit. Bati ka na. Bantayan karon sa TV Patrol Negros. Wala. Gusto mo magkape-kape kag magkaon sa malapit lang nga lugar pero may matahong nga view. Mga 30 minutes lang abi nga drive halin sa Bacolod. Tapos may mini adventure pa nga pwede maka-trekking pakadto sa matinaw nga suba. Posible ay han. Ini ang amon nga natultulan kag amon ka mga dalon dito sa mga aga. Kadto kita sa barangay Pandanon Silo sa Banwa sa Murcia. Kung halin ka sa Bacolod, malabyan mo lang ini sa mismo nga highway pakadto sa Don Salvador Benedicto. Paglapaw mo sa Barangay Hall sa Pandanon Silos, sa right side makita mo lang ining Primera Parada Mountain Resort, mas kilala sumumbi ng Primera Cafe. Primera Parada, Botsilingon, first stop, sa Tuanay, ini ang pinakaunang kapihan nga mapunduhan antes magsaka sa DSB. Propiedad ini sa pamilya Garcia, kag sa Tuanay, kampo lang. Aksidente ang pagkadiskubri sa matahom nga view sa lugar. Istorya ni Lenny Garcia, ang manager sa resort, August 2020, ma-celebrate siya tani sa iyang 50th birthday o galing gin-cancel sa isa ka hotel ang ilang reservation bangod sa quarantine status sa Bacolod. Napinsara nila nga magkanto sa ilang farm sang iyang pamilya. Siling ko pa, masaka tatabi sa babaw sang farm tabi. Kay basi dito na lang gikuguro ma-celebrate para wala na gitaya problema. Tapos bala na di ako ano yung wala taya handa at least nang makatipon kita kay manug 50 na gid kuya mo. Di na gid mapunggan. Tapos nga sige lang tawon ta kun ano gid ang mahimo tatobi. So amo na nagsalalaka kami dire. Tapos nagdala man kami tent, nagluto-luto, sa may payag kami da nga walang gamay. Tapos siling ko ng pawanan tanabing dalom di pa kay para makita tato ang kwan. Sang ginhawanan na ang kampo, nakibot sila nga amo sinigali ang view nga natago. Sang August, September, pagka November, hindi na kami karapal sang tao. Last year na. November 1, pag bala, kadamdamog tao. Sige ko lang, di ang amon minujutay, pa na mo sala kami kung ano, manawag ko sa sister, sis, baka danay 5 ka manok. Sa miglight 5 ka pat sa kai ko di anay kay dali-dali mo na mangod. Kasi niya nga asin ko kadamo, hindi na maano ang mga order, kulang na ang ano mo na bala sir. Tapos ang amon kanting gamay-gamay, panada yan ang postal card. Ang bukid sa atubang sini parte na sang Don Salvador Benedicto. Sang una, kinapahalaban sa mga baka. Kung ang tawon mo, daw ara ka na sa iban nga lugar. Sa idalom sini, nagasugot anay ang mga suba sa Pandanon kag Baco River. Sa tuo mo nga side, tailan sa Bulkan Kanlaon. Sa wala, kabukiran sang DSB. Perfect ang pagkaplastar ng sini nga viewing deck nga nagaatubang sa kabukiran. Kay samtang nagakape ka, amo sini ang imo nga view.
pwede ka man magka-food trip, may mga sudan o kung snacks na ilagi na serve. Pwede ka di ka kape, pero kung gusto mo yung mag-food trip, mas may katugnaw, gawin ng ulan, para sa weather sa buong, pwede ka kapang lumi. Ito tayo, tanan para kung abi, dito tayo magkaon. Yummy! May mga kubo kung saan pwede makaplastar sa imo nga pamilya o kung barkada, layo sa iba niya mga kubo. May Instagrammable spots para sa mahilig mag-photoshoot. Nakilala ko ang duha ka mga apo ni Ma'am Lenny. Nagalibugid ang ulo sang isa sa ila kung sino ko. Hambali Jansen. Nakita niya na ko kuno sang una pero nalipat siya kung diin. Ito ka mo TV Patrol Negros sa una? Oo. Ay, batian mo na? Sa ulo sang mga balita. Pati ka na? Siya na pala sa ano, sa... TV pa to, pero yung kalantaw daan. Kala ko nabubukog ng mic ang balat ito. Kamalambal? Tapos, dapat may kitaan na ng mga tao ko sa ano. Kita ko na. Sabihin nga gali. Uy! Bago, pero sabihin magaling. Grabe siya. Bati ka na? Bantayan karon sa TV Patrol Negros. Wala. Bati ka na? Actually, pwede kagid makapungko lang bilog nga adlaw, kag mag-enjoy, magkaon, mag-relax. Pero, ambot, nangita, gid ko sa sakit sang lawas. Nakatabala, panaugon na tong suba sa dalom. Mayara sang alagyan sa cafe, kag may dalan man, halin sa main highway. Papadudo lang kamo sang directions. Sa highway kami nag-agi. Ginbilin anay namo ng salakyan sa higad sang dalan, kag ginlakat pasulod. Wala na yun. Pahibalo, sa imuunhan, may linaw nga madalom, nga may nagkalalumos. Palihog maghalong sa pagpaligo kung pagtabok. Maraming salamat. Okay, kulit ha. Damo di ka ito? Ano? Mga 15 to 20 minutes nga lakat, ang pakadto, sisiw, diligdigon ang dalan, gabay nga bato-bato, kag katubuhan, palabot mo na ang lugar. Pero pag abot mo sa idalom, worth it man. Kung tabok ko ng ini nga bamboo bridge, ara ka na sa site sa DSB. Wow! Ha? Dito sa mo man nakatabok ta kag manaog. Abo ka na? Yes. Ibaan pa ako. Ha? Tunga ko ba ano? Mauna-una ko anay. Ate, sige. Sa tinang Oo. Basin maglaylay ang kawayan. guys, hindi mo namin idea maglatay. Hindi namin idea maglatay ang baboy sa kawayan. Lechon Festival. Though mahuyang ang kawayan, pas lang ko anay sa tabok-tabok na ina. May mga naga-trekking man kuno pasaka sa sinigabukid kag sa ibabaw, mayara sang cross nga ginalabot ang mga trekkers. Ang huni sang suba kag matinaw kag matugnaw nga tubig, pangpakalma sa lawas. Makagalan niya at maligo pero daw kakulbaan sa weather kay ulan init. Kanami tani isang paliguan sa tubig, bukan namin patus mo sa sulod.
Kaya nakulbaan ko, dumay mabatian, kita nga rumbling sound na rin sa babaw. Kaya tapos ang weather, unpredictable, katama. Kaulan, kainit. Kulbaan ko ba siya kung mga inunod sa video, blang nga viral, nga gakalumo sa suba. So, tus mga kadali, exit. Parang na si Roming, maligo na siya! Sa nagtalithi na, naghingagaw na kami saka balik sa ibabaw. Amo niya ang makahalapo, pero makuha sa gihapon sa sulod ng 15 to 20 minutes Nagbalik na kami sa Primera Cafe. Sa 30 pesos mo nga entrance fee diri, kadamo ka na sa pwede mahimo. Pwede ka man magka-camping, kag kun kaagahon, naga-fog sa lugar, kag zero visibility. Imagine na lang kung ano katugnaw. Nagpasalamat kami kay sa short notice ginbaton kami nila sa ilang nga resort. Makapatay ka naman. Ay, gina pa mo. Ito yung promise mo sa birthday boy. Birthday, lapit na. Mercy! Sa Mercy? Mangan. Grabe. Yay! Kanamit! Ano ma'am? Wow, biskotso! Kanamit! Ano pa diwa? Rosa! Ano ka pa dito ma'am? Sa inyo na ni. Thank you, Gida! Thank you mo naman. Kami pang natagaan ba? Yay! Thank you! Thank you, Mercy! Madamo pa sila sa plano para diri, amat-amat lang. Ang guwa sa resort may villa nga soon for rent, kag magabukas man ang muchacha nga cafe sa higad lang sang dalan. Mount Kanlandog naman ang imo nga ginaatubang. Pagpauli namon, may nagtuhaw pa nga rainbow sa tupad sang Kanlandog. Reminder nga sa kadatapos ang pag-ulan, may mga matahom nga mga bagay nga magatuhaw kung nagakatabo. Di bala ka damo pagidya sa lugar nga wala ta ba madiskubrihan diri mismo sa Negros. Kay man masako kita sa pag-look forward o kung pagpaminsan sa pagkadto sa mga malagyo nga lugar when in fact kadamo pagali sang lugar nga matahom diri sa aton isla sang Negros. Kung liyag nyo maging updated sa mga episodes ng Tripping Ni Roming, please like our Facebook page, Digicast Negros. Please also follow our YouTube channel, Digicast Negros. Ulumod kita sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo kaginiang Tripping Ni Roming! This trip was brought to you by Mercy Bake Shop. Tanan manamit!